Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, babatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. May nga ganaman sa ato na mag-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga daw, Biyernes na kita, dispiras sa closure sang or karon nga daw katapusan inyo kay buwas mag-aumpisa na ang ipatuman ang closure sa patio diri sa bahin sang Metro Bacolod kag sa bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Ibaroon ta karon ang sitwasyon mga kaaksyon sang mga sementeryo. Now kahapon ging kakibota madamo ang nagpadulong diri sa Metro Bacolod, public kag private cemeteries kay ti kabalo sila mo nga basi isubong nga adlaw magdugok ang publiko para magbisita, magpangamuyo
sa ila sining nga mga minatay. Hot one. Aksyon artay hupon checking in diri sa aton sining nga pagpangalagad tubtob kita sa takna nga alas 9:15 karon alas 9:30 karon nga aga. Hot one. Bayaran na gid lamang sang 57 kadlaw, 57 days before Christmas kag 64 days ang nabilin para sa 2021. Ato na i-welcome ang pagsulod sang mainit nga tuig politika sa 2022. Hot one. Mga naga-monitor, mga nagapamati karon nga aga via Facebook Live kag subong man sa YouTube. Tutukan tagid ina mga kaaksyon ha, diri lamang sa inyo sini palatuntunan. Ipadala nyo lang dira sa available nga comment section. Bala may ara sang comment section sa Facebook kag YouTube. Pwede ka mo da makapadala no sang inyo nga mga mensahe. Lakip na ang mga greetings, hindi lang palihog pag lawigagid kayo. Hot one. Of course, ginatamyaw taman, good morning mga kaaksyuntang nga nag-monitor na today via on air. No, malabutan sa aton sining nga tingog, sa aton sining nga broadcast naga-monitor sila mga transistor radio, naga-monitor sa ila sini nga mga monitor sa salakyan. Good morning sa inyo kag halong sa pagbiyahe. Hot one. Anong pilag ka madalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga aga. Hoy, buwas naman gali ha, di ka mo magkalipat katapusan naman buwas nga daw ang gintalana nga extended voters registration sa bilog nga Pilipinas. Dito sa bahin sang University of St. Lasal, as usual, damo gihapon ang nagalinya kon kaagahon sa handom nga makaparehistro. Nati amo na galing ang gina-accommodate kag masarangan lang sang Commission on Elections sang COMELEC ara lang sa 450 kada adlaw. Hot one. Why kita sang dapat masulon dire kung hindi kita makaparehistro until tomorrow kay ti kalawig na ikaduha na ni nga tuig ho. Ano yang rason nga why kita makaparehistro? Hindi man pwede nga bal na tunti subong lang ko nakachimpo. Hot one. Pachimpuhan nyo ginadapat ha kay kabalo ka at the end of the day na inulsol kita nga aton buto importante ini kaya mo lang ning panahon ang eleksyon sa masunod nga tuig sa bulan sa Mayo nga ang pigado kag manggaranon isa lang kaboto ang iya sini mahatag sa yanamutan nga kandidato. Hot one. Why na diya manggaranon? Why na diya pa alam-alam sa pagbinutuhay? Isa lang gid kabutong mahatag mo sa imong hamutan nga kandidato mo. So usaron ta ini ang aton kinamatarong ang right of suffrage sa pagpili sa mga yan nga magkandidato nga luyag naton ibutang sa pwesto. Hot one. Ano madalag ko nga balita sa nasiling ko lang nga aton tutukan karon nga aga. Maki-update magkita karon kay diri sa Negros kag Bacolod. Actually may mga schedule no sang pagbakuna sa mga minors, mga minor de edad from 12 to 17 years old. Ang iya sa Bacolod schedule sa Riverside, no? Dira sa Riverside, sa Teresita Halanduni Hospital naman sa Silay, ang iya sang Negros Occidental. Naibaluan ta naman nga ang magkabataan nga mayara sang comorbidities. Amo ni siya ang unahon sa pagbakuna sang gobyerno lokal no sa probinsya kag Bacolod. Tidiri sa Bacolod damo naman nagparesto mga 1,000 naman to. O kumusta pila subong ang sarang kag posible magapabakuna. Ato na karon hibaloon. Hot one. Kung may tiyempo karon ti pa labayan taman sa patrol kay Amburgos so aga pa basikon taga-bitaw na i-check nyo bala kay may ara isa ka Dominicanter daho nga nagakarga sa bulak nagyan ko wala ilang dugay purti kadamo sang ginkarga niya nga inog baligya nga bulak ti ara gin plaster sa kilid bala sang dalan gid sa sementeryo sa Burgos Public Cemetery kun hinali karon nga mag ulo adlaw na during the peak hours bla siling ko basi kon mag-create na sang traffic congestion da no kay
Ti kun may ara diya sa kilid maghalakas display sa bulak nga mga manugbaligya basi kun hindi na magkapahigad ang salakyan sa mga nagapanaog da sa kilid gid bla. No, dira sa Burgos sa Lupisayna damo to yung ginkarga yak ginpapanaog. Kadamo sa mga menya nga naga-display na subong para ini ibaligya sa mga nagabisita o ginapaabot magabisita subong nga daw. Ano pagid? Kundi masirado ang patio, ang sementeryo, siling ko ang balantayan ta kundi buwas Sabado, no? Domingo. Ang isa diri ka sitwasyon magka-aksyon nga ang mga beaches, ang pila ka mga possible destinasyon sang pamilya. Kay kung hindi sila kakadto sa sementeryo, abantayan ta siling ko basi ang mga beaches biladra sila magkaladto kay siling yan ano tadis balayta o total kung pwede ta malang nibit-biton ang pamilya talagaw-lagaw taguro sa mga beaches kag iban pagid nga mga tourist destination Dris Negros basi alaw pa lang tato karon lagaw-lagaw tabi. Inanantisipan na balas ang kapulisan, anong ila sining nga mga preparasyon sina sa mga local government unit, agod malikawan ang pagginutok kag posible tunaan sa ginatawag Linat Nanay Festival sa nagapadayon nga problema sa COVID-19. Ano mga balita sa lokal ding aton tutukan pagid? Sa Manila nagumpisa na ang pag-issue sang Land Transportation Office, LTO, sang 10 years na pulo katuig nga driver's license validity. Dito pwede ka na basta gali kung wala ka lang sang traffic violation, wala ka bala sang nahimo bala nga pagbayular sa trapiko, uy pwede kaya gali magkapaninyo ng 10 years ang validity. Portino, kalawig-lawig, no? Pero kung pasaway ka nga sahi isang driver, both in private nga mga salakyan, mga professional driver's license, sub-professional, isiling ko, pwede kaya marinyo sang 10 years. Pero kung pasaway ka damo ka record na daw, hindi ka giguro marinyo sa 10 years. Ara sa 5 katuig. Ang akong driver's license actually, 5 years lang ning validity. Now, kung ginsugda na dito sa Metro Manila, i-check ta karon sa direktor sang LTO diri sa Region 6 kung may schedule kita saan o ba na mag-aumpisa ang pag-issue Manila sang 10 years nga validity sa driver's license. Standby ka mo sa mga nagapamangkot diri. O kagibaluon ta after atuging kakasbala ang Assistant Regional Director sang LTO nga nag-beating the red light dito sa Iloilo. Ginpalagas yung traffic enforcer. Kadag siya pagkanto sa office nila. Siling sang traffic enforcer sa dali lang may violation ka kay naging agaw kag gitabok ka delikado sang ginimo mo siling sunod lang sa office. Dito lang ta mga kunay marigluhanay kag maistorya o igaw kwentaon Assistant Regional Director sang LTO. Tapos gid kagin banduan, kagin kakas, kagin balik dito sa National Office. Kabay pa magaserbi ining eleksyon man. Nga bisan ano man ang imo sini nga posisyon, much more nga ti taga LTO kay imo ya. Nga ikaw nagapatuman may mga enforcement unit ang LTO, no? Nga ang capacity nga sobra sa pulis kuno ay kay imo na hatagan authority kag wala kay imo gin seminar sang LTO no, para nga makapangdakop kag makapang-issue ikaw sang ticket TOP, hindi ka gani pwede kay LTO lang na iya nga enforcement unit ang ginaalaw. Katapusan ikaw pa imo yan nagpasaway tilantawa na. Ano pagid? I-check ko ni balaho kay may isa ka balita nga isa ka konsihal dira sa Moises Padilla, uy kinreklamo sang kaso nga rape, ihibaloon ta niya, binanong detalye kag ang background sini kag nanong sitwasyon. No, i-check naton sa hepe sang kapulisan later sa aton sini nga pagpangalagad ang mismo hepe sang Moises sa Padilla PNP.
Para sa uban ang pila ka madalag ko nga balita ang aton tutukan mga kaaksyon, kumusta may mga nakapalauli pa o ang mga committee nga butang diri sa Bacolod nga magatatap sang mga returning overseas Filipinos, mga OFW, mga APOR o LSI nga nagapalauli. Kumusta ka nagligad nga simana siling diri sa ni Councilor Aisa Villaflor sang Bacolod, ang ila gina-process kung sadto 80 tubtob isa ka gatos lang ang daily nga number of applicants. Sos nagligad or sininga simana ho nagadubol, apat ka pilo ang gintaas. Nagalabot sila tag 400 pag mata nila pagkaaga kay hindi man pwede na yakon nga 24/7 ginagamurarat ang kalimutaw sang mga personnel nila. Ay purtik na mo ang mga nagatingwa nga magkapalauli. Long weekend ini, ti damo nagtry, katani makapauli sa ilatag sa kaprobinsya. Tiyang tuyo mo na makapauli ka para makapanindi ka, makahalad ka bulak, makahalad ka pangamuyo sa imo maminatay. Paano ka makahalad sinisubong? Kay kuning kaso, nag-travel ka from Manila, mabot ka today, gabi sa Puerto, di paano mo na karon makatuan pang imo mga minatay kay pagkabuwas ngadlaw, pagkabuwas ngadlaw, sirado ang mga sementeryo. Basi kun ang imo siningagin bakasyon, insakto mo lang itiners balay mo, okay, kung fully vaccinated kakabay, pa tawayan na, no, hindi na gina-require ang negative RT-PCR test result. Kaya mo nga damo ang nagatingwa nga magapauli sa ilatag sa mga lugar sa mga kaprobinsyanan. Pero i-check na lang na karon dugay diri sa aton sining nga pagpangalagad alas 8:15 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Mga greetings nyo rest assured nga aton nabasahon karon dugay para nga at least batagan tagid ligwaman kagustisya ang inyo gin pangabudlayan, ang inyo sini pagpaninguha nga makapadala sang mensahe. No, gina-appreciate ginato na mga nagapadala sa mensahe nila. James White subong shop no kay do nakita ko dito sa BBB pa. Kay para makaligwa ko. Why no? Why na sa imo kopya? Ayos kay temprano pa kami panagtag abisang 500 pesos no? Shop pamaskwa sa Aksyon Radio Bacolod. Ti White schedule subong aga. Dati amo na ang karon na lang sa udto, dapat preparan nyo din yung cellphone, kadason pagkatawag sa inyo bala, sabta na yun kay 500 pesos ang aton ginapanagtag nga pamaskwa sa mga kaaksyon naton nga nagamonitor. Isa lang gid bala mahatag ko sa inyo nga tip, no? Sa ulungon do gid lang extra sa Aksyon Radio Bacolod pagpamangkot sa angkor, ano ganing standard extra sa Aksyon Radio Bacolod? Simple lang, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Why na yarambol kag ikis kag kulong kay hindi ni daily double, no? Tandaan nyo na ha. Alas 8:16 na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Online sa hotline. Unahon ko lang ni kay actually damo ang nagpinanawag sa akon early this morning and even last night. Kay nabalita dito sa nasyonal nga ang validity sang driver's license issuance sang LTO dito sa Metro Manila, no? Dito sa NCR do ginsugdan na actually do kahapon, no? Tila mo ka pamangkot sila nga sir kami manog parinyo kami sa driver's license namon may ara na bala schedule for Region 6 hibaloon ta ina karon nga aga para at least sa serbisyo kag ihibalo sa ngaton nga magkaaksyon diri sa Negros kag Bacolod. And joining us this morning is Director Eric Leonard Tabaldo of LTO Regional Office 6. Director, how are you? Mayng aga. Hi, good morning, Action Art. Mayong aga sa tanan tagpalamati naton sa bilog na Negros kag sa Bacolod City. Salamat kay Director sa time, no. May nagapanawag kang nagapangayo sa amon diri sang update kay batian nila guro sa mga news bala dito sa Manila nga nag-umpisa na dito ang validation o paghatag sang 10 years validation sa driver's license and issuance. Sir, Region 6 saan o kita mag-umpisa?
Yes, insakto na Action Art, no? Ang Metro Manila, nagsugod sila kahapon. So, I just hope na wala na problema, no? At sa aton diri sa sa Region 6, ang mga una nato ng mga renewals will start on November 8. November 8. Yes, Action Art, yeah. Okay. So, ina siya bilog nga Region 6, dululungan ini sila direktor nga pwede na maka-issue. Ano man naton because ang programa sinasang 5 years na nag-commence 5 years before. So, ang nag-start na sa mga renewal, amo na nga mga inadlaw. Starting November 8 and up. Okay. Okay. Ang pagbago lang na Action Art, no, sa programa naton, tanan nga maparenew, non-pro professional will undergo a driver's enhancement program. Meaning tanan git, professional and non-professional will be undergoing a 5-hour seminar. Either sa opisina nga libre or sa mga driving schools. Amo Okay. nang aton option na dira. Oo. Aha. So why hindi gid man required nga tublas yung una nga dapat may ara ka certification from driving institute abi o kung isa ka accredited nga nagahatag sang driving lesson kati pasado ka na sinido amo na siya director hindi. This is a different kay niya renewal ni Renewal, correct. Ang programa sa una para pag-acquire mo pa lang sa student ang mga bago nga makuha sang lisensya. Iniya subong niya ang programa nga ini because understandably damo na kita mga traffic laws nga naginuwa. So some may not be updated. So this is the opportunity nga makapamangkot sila during the lecture, mamati sila kung ano mga bago na to mga traffic rules and regulations. Okay. Sir, Director, paano ini? Ang may mga traffic violations, are they allowed or tugutan ni sila nga makaparenew kung kuha sang validity nga 10 years? Mayo nga pamangkot Action Art, no? Ang may mga dakop, no, automatically will be disqualified 10 years. Okay. Automatically. Ang makakwalify lang sila ng mga clean records, no? During the 10-year validity na sang imo lisensya, you will be required to undergo a medical examination after every 3 years, no? Meaning, i-check ang hearing mo, ang eyesight mo after 3 years, at the next month, sa 6th year mo, para mabala natin nga you're still up and able as a driver. Correct. Ay sinikong danger, sino yung mga nagadala sa PUJ blang, ti kung nagaedad ka subong sa isinta nga pwede ka pakadala after 10 years kung makakakuha ka sining validity, siling ko ba si 70 years old, di na mayo kumurot blang kung nagadrive out? Yes, and that's why, amo na Action Art ng ginbutang nato nga safeguard, no, nga you are required, aragi na sa imo nga, no, sa pag-renew mo, may instruction ka gid na nga every 3 years mapa-medical ka kita mo man na no other seminar will be required except lang an updated medical report on your sa Okay. status ang imo nga nga health. Aha. So, starting November 8, mag-expect kita nga ang mag-parenew sini nga gusto uluyang maka-acquire sang 10 years nga validity sang ila driver's license, pwede na sila makaumpisa. Yes, oo. Kag dira sa Bacolod, maputak man kita sang aton nga Drivers Education Center. Amo nang parehas nga sistema naton diri sa regional office, mahatag man kita sang free lecture. Free lecture for those who want to avail of the free lecture. But those who want to can afford naman, ara man ang mga driving schools nga pwede man sila maka-lecture man sila. Pililion namon ang mga, we will be announcing to the public kung ano nga mga driving schools ang pwede makagtuan sini sa mga maparenew sang ila lisensya. Okay. Why na yung free lunch kag breakfast? Kung sa imo Kaya siling ko ba, sigla sila. Susanda. Oo. Ara man si Ma'am Susana. Galing Yes, kay ti amo na guro, regulated lang galing kung pila ka bilog lang guro nga tagan ninyo sang seminar kay ti bangon sining pandemic la. Yes, oo. Siguro, probably siguro Action Art, mga damo siguro dyan sa nakita ko, mga 15 a day siguro. Pero but we can conduct one seminar in the morning, one in the afternoon, at least 2 sessions a day ang makakapagawa natin. Very good, very good. So anyway, mayon ni kay na munuhan kag nakuha namon sa imo ang schedule na at least sa mga nagamonitor nga mga taga Negros kag taga Bacolod
coordinate na guro sila, sir, kung anong implement sinisang LTO on their localities so that pag November 8, mabalaan na nila kung anong himuon nila pagpadulong dito. Okay, boss, salamat. Kagano man action nata sa Facebook account man sa LTO, i-post man namon para at least those who are medyo tetchy, makakuha nila ganda yung... Correct. Kay subong nga nakita ko, bisan diri sa Bacolod, si Sir Reuben Tampos. Doon na po na yan, kita ko di bagong system, tapos Yes, oo. mga pagbago-bago. That is the problem right now, kaya nag-impose kita sa bago nga system. But ang madugay man na ang portal, ang imong ang imong email at amo man lang madugay actionat mo. But it will be a permanent record. Next time around, mag-renew ka, madali na lang. Mag-renew ka sa lakyan mo, madali na lang. Kaya may record na ikaw sa LTO. Gani man. So anyway, at least na-inform natin early as now no, ang mga taga-Negros kag taga-Bacolod kag para may idea na nga daan sila, Director. Pero siling ko gani ang imo office nagligan nga adlaw na Iloilo, nakita ra mo din nakuha yagid ang kuano do nakanamo sa imo do nag-trend ang inyo office na ligad adlaw. May gamay nga disgrasya. Oo. Si si Assistant Director ganito dito nagbalik sa Manila to. He was ordered to report to Manila. Yes, so Tikwaon ko lang nagulong oportunidad i-remind ang imo mga mendri bisan diri sa amon sa Bacolod na pabalon mo naman sila gulo sir, no? Amo na gani ang balkon, nobody sa above the law. If ever you are flagged down, there might be a reason. There is the adjudicating assessment nga maka-reason out ka man, even sa mga local enforcers nato. May man tada, may venue man to inform them na amo na yung amon interpretation, amo na may medyo may sala. Everybody has a right to to question it. Pero tilang taon ka na, iba lang mo may legality man mo. Gani man. So anyway, diri sa amon sir gina-update tabla why pa nag-abot ang record no sang sadtong mga newly promoted kung saan og ano matabuon sa ila, may mga bag-os na destinasyon like Sir Tampos kag Ma'am Susan. Domidyo kita sa bong. There is a status ko lang anay na art at is mayo kinapamangkot naman. Bauti man malipay naman yung mga nakabati sa ni. Status ko lang anay kita dira action art. We are waiting for instructions from central office. But for the meantime, they will stay put in their present position. Sige. So sa mga pumuluyo sa Bacolod kag Negros, Director, may tugon ka sa ila? Well, amo na, it's so sad naman nga ang LTO nabutang sa limelight naman lately, no? But we assure you, this is a very rare case. But amo na, ginatingwaan man sa opisina nga mapa-improve ang imahen sang ato na ahensya. So probably do not take it against the agency na lang. If there's somebody who made a mistake, we will have that day in court, explain na nila sa higher ups namin kung ano natabo. And if ever nga ma-clear man siya, then he is welcome to come back. Wala man na yung problema yan. Yes. Thank you for having you, Director. God bless kag halong gid permi. Sige, action na. Thank you and good morning to everybody. Action Hotline. Si Director Tabaldo sa tanan dira nga schedule sa renewal nyo, lawig-lawig, no? Kung nagkaedad ka subong, kundi may mga nagabiyahe pa nga PUJ, ang iba nagsunod, pero ang edad nila 60, no? Iban hubin-hubin pa manabi, tikon ma-qualify ka every 3 years galing may requirements kag nakasaad gid dira nga kinahanglan ma-undergo ka sa medical examination. I-check ang imo visual or vision, i-check dira ang kag iban pa nga proseso. Ang iban diri nga naga-show ni sinilabot chamba 10 years. Pero hindi mo lang pwede na kay mga medical exams, na hindi ka mo kay kalaway sila kapin pa kun PUJ. Action Hotline. November 8 ang schedule for Region 6 nga kick off o kon umpisa ini nga program. Now, may mga seminar man nga ikandak, no? Nga ang LTO, hulaton nyo kay i-post mo nila. Tanan subong nga tao, matyagan ko, bisan hina-hina ang signal sa kaumhan, may mga Facebook account subong mo. Di pwede nyo gid ma-acquire ina.
Kag diri sa Action Radio Bacolod, we will be trying to contact sa mga LTO naton offices so that ma-informan kamo nga mga pumuluyo kag matagpalamati naman. Action Hotline. Ayos! Nga dadang LTO nagligad to doon silang sentro binalbala na yung paimo nga. Ang unique na daan di siyang LTO sa aton sa region, duha diyang assistant regional director ta, no? Duha ang assistant regional director, ang isa nabutang pa sa limelight kay ti nagtabok sa iya sa hindi may ara sang kwan, ay ng traffic lights bla, ay nagingagaw siya, tigin lagas, at yan mo to sang uli, pati mayor to si Iloilo na nagambal siling niya abusador nga klase assistant regional director. Action Hotline. Dato siya sumungging kakas, agagin na padala dito sa ila main office, sa central office. There's a lot of explanation ngay mo ni siguro to defend sa giyaban nga pag-reason out man nga ang ginhimo niya to. Action Hotline. Pero sa simple man lang paminsaron mo, ikaw kadaan ang maalam kag kabalo sang mga traffic laws, ikaw gani ang naga-explikar, familiar kag halos expertise mo muna, ikaw pa mismo ang nagpasaway. Kung may interpretasyon gimang kangalain, ati siguro dito na-explikar kag ambot tanong himuon sang LGU da sa Iloilo ay pakita kay Baloa. Action Hotline. Ayos stay put gali, hindi pa gali isubong way pa information kag order kung saan posible igasaylo kay tiyang ginapabot isaylo ni si Sir Ruben Tampos sa area after he was promoted upod kay Ma'am Susan Guara tingila promotion nagapatimaan man sa bag-o nga lugar nga ila sini bangin assignment tilang tawon tayo niya. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon, Action Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Action Radio. Bacolod kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, Action Radio Bacolod man sa gihapon. Padayon Action Radio Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo.
na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsay ang mga kaintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo.
balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sagsang anong nakalintangan Responsable na pagbalita Pagdahil na ipalangan Malasig pero sigurado Aksyon na may dalang at palanggan Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod ng mensahe, malasang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga estasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita ang dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon Aksyon Radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga estasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon Radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sa ginadampigan Padayon Aksyon
Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y Sagsang anong kahintangan Responsable at pagbalita Pagdahil na italak na Magasig pero sigurado Aksyon na may dalag at palangga Madayon aksyon Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Hotline. Diri sa inyo palatuntunan aksyon na hotline, i-check na ni karon ang mga mensahe nga ginapadala ni ho kay Lito Dayap dira, sir. Mayong agagid, salamat sa pagmonitor kay Rimar Hicano Haliasgo Araman. Monitor man si Lege Villares at Sibar. Thank you. Si Juji Mendoza. Good morning, Action Art. Patamiyaw lang PGBI Guardians Bacolod under sa mga gwapuhon nga mga chairman Vincito Honda Magaluna. Si Tokayo Art na Mixdon na Bunker Gemini. Salamat bro Art, kumusta ka na? Kadamo subong sang mga ginakadtuan kag destinasyon yung aduan ni Bro Chito. Action Hotline. Joy Drilon, siling nga maing aga, stay safe always. Mary Grace, Eugenio Fermin, Thea Kim Eriman, salamat man. Dennis Perma, Tan online man nga lecture, tani may online mga lecture, insakto na sir. Tuod no, kiti virtual gani sa mga meetings, ipamangkuton talang nabli. Dapat siguro may amuna, galing kay kun online, galing sir, basib lang iban, di makakonsentrate o galing anaron ta ng kaugalingon ta sina sa mga virtual ni kag online nga seminar. Then automatic i-send ang certificate tapos seminar. Okay si Sir Dennis kada expert man kun party sa mga traffic regulation. Action Hotline. Riza Lianes, good morning Action Art. Makwa ka pa exam kag magparinyo ka 10 years. May seminar lang to required ma'am nga daw dapat maka-undergo ka 5 hours nga seminar o kun di makuan ka makadto ka dara siguro do 5 hours to no. Nga hatagan ka lecture no. So may certificate dira ka na maka-process galing kay kun ikaw gali may record kay imo nga violation sing una sa kwan sa traffic regulation di ka pwede maka 10 years automatic disqualify kay imo ya. Riza Lianes, bakwa ka pa exam at nabasa ko na gali no. Winifredo Sapa, siling ya Action Art nami tani Action Art ang rehistro sang salakyan amo ang dugang bisan dugang pa sa ilabayad. Amo ang dugang ano ni man ang butang balon mo sir. Actually subong registration isa na sang duka budlay subong no. Kay kuno may bag-o naman nga system ting gagwa sini because of the new system dira nga ginapang encode ang resulta kuan no, ang resulta permilang hapon na makatapos kisa gani may ara pa tendency nga nakakagabihan niya ang taga kuano ang taga LTO sa registration nga department nila sa pag trabaho sini no galing bag-o nga system RG Mira Lulit Altos Digayo gamonitor man siya, thank you. Salamat gid sa mga nagatutok karon nga aga. Si Jofi Hipunia Magbanwa gamonitor man, si Borgs Asa
Borgs Asa, may nga sir. Siling nga, aksyonart monitor lang kami di sa barangay Takuling. Oh, sa mga taga Takuling, mga kasi Mario ni Aksyon GM, no? Thank you gid sa inyo da. Harap man si Ters Vergara Sancho. Gamonitor man siya kuno. Salamat gid. Jong Luar, Peter Timtim Jr., Zanzo Solrak Lopez, Carlos Gin Solrak Libasahon, Gibaliskad diyo. Piper Parsley, morning. Noy Erwin Di Catoria Gonzales. Good morning, Action Art. Monitor lang ko diri sa Kuko Eatery, Maaw Public Market. O, sige, may lang ang pag-monitor na sa mga nagkakaon subong. Action Hotline. May Flores Alcantara, Araman si Rowena Opatali. Gimbalis ka dyan ni Guro Apelido, yay. Arthur Mirasol. Boss Valencia Kenneth Valencia. Dati man nga upod na mundi. Kumusta ka na pare? Kumusta nga ito negosyo na sa mga riders mo? Action Hotline. Renato Villacanas, Edwin Pantaras, Inday Blaza, gamonitor man, Beran Gina de los Santos. Ang sunod sa pagkadamo sang Gaparinyo, di nila seminaron waay na distancing kundra sa sulod sang LTO. Basi schedule ni Guro Sir. Matabo sini kay actually subong, bisan sa renewal, gina-extend man nila no? Waay man nila dayon nga ginapatunga do sang penalty. Iti given nga may ara pa kita sang COVID-19 nga problema. Action Hotline. Inday Blaza, salamat Wilfredo Marandi, sa mga aga-aksunat ka monitor lang kami di barangay Isyo Banosang Kawayan. Uy, Marandi family da, may aga sa inyo ha? Sa asawa ni John Paul, o kumusta, kamuda? Si Zin, good morning. Edwin Pantaras, nga po hindi lang sa Robinson Caparinio. Ang guidelines na i-check ta lang diri sa lokal. No, kay November 8 pa man to. Timing kita next week para may baluan tagid ko no ang advisory naman sa office ni Ma'am Susan Guara kay hindi pa man sila gali matransfer ginakulat status quo subong sila magyapon magauyat sang department nga ila sini ginapamunuan. Action Hotline. Regardless sang birth date, pwede ka rin yung for 10 years. Ang guidelines na sir, i-check ta lang next month. No, kagwaon ta na sa kay Ma'am Susan Guara. Jovi Mulares, Iping Hipulango. Ilo Action Art, Tambiyaw lang family Hipulango diri sa sitio Kali, Banwasang Ilog. Basta Ilog, Baskog. Basta Ilog, Baskog. Amo na galing nga Baskog si Action Alvin No, taga Ilog mo. Iping Hipulango, Catalino Store. Watching live, si Joby Morales, Araman Vivian Valles Lacheca, Rufino Ira Gabino, monitor man siya sa Handumanan. Pati, way magapaulihi ang mga taga-US. Si Ma'am Van, Star Mayo, Doc Matt Mayo, salamat gid. Ara gina sila every morning kag sa halos tanan nga program no sa Action Radio Bacolod ga monitor gid sila. No, salamat gid sa inyo padayon nga pag suporta diri sa Action Radio Bacolod. Gali sa mga taga Kantikol, sakop na ning sang Kawayan sila mo, no? Kantikol, kag ano pa kaning nga sityo tong ambal ni Kid Ricky or Bisayan nga gamonitor gid adlaw-adlaw, no? Harabay, Tikon, Bagagay, Istribor sa Tayao, no? Tayao kag Kantikol area. Gamonitor gid permi ginatamya ko muna ni Kid Ricky or Bisayan. Action Hotline. I-check ko lang no kay ang hepe subong sa Moises Padilla daw gin siraya na gid ang cellphone niya. I-check ko lang na karon dugay ang update. Parti sa dog iring reklamo nga konsehalo. I-check tabi si Action Eden, makuha lang ko sang Laragway subong kun kay bag-ulo siya nakita ko dito siya sa Sumag nakapakalabot karon nga aga. Pag-check yar sa mga sementeryo, no ti kabay pa nga matawhay lang Ang maginabawal black kapin pamagdala ka sang mga patalom, no? Mga armas nga hindi kina pwede kung magkadto ka sa sementeryo, mga ilimnon, no? Singuna yung mga sementeryo, mag November 1 and 2, ng iban kadala pa mga karaoke, ka-videoke, ito sila sulod yaho. Action Hotline. Sang sementeryo. Pero anong kumustahon ta karon nga agabi kung anong sitwasyon? Patrol reports.
At ibuwa si Rado na Action Eden, kumusta? Action na art naglibot kita actually naglibot kita sa pila ka mga sementeryo diri sa palibot sang syudad sang Bacolod. Pero ka tauhay lang man action art again istoryata ang pila ka mga residente dito, especially sa may bayan bala sang Sumag Public Cemetery. Kaya kung madumduman mo kada November 1 ilag na daya fiesta mo, kaya hambang niya mga nagliligan nga mga inadlaw, ano man ako no, so lang kumaga ang tao, wala. Sakto lang ang mga nagasulod kay nilagwa man sa sementeryo pag wala gid man siling ginutok. Pero kay subong aga gani pagkadto ta dito wala man sang damo gid ka tawo. Pero expected kuno nila basi maghapon-hapon kung hindi na bala tama kasi ang init. May mga maningagaw pa bisita kay tugdo alas 9 man mo sa gabi ang cemetery pagbukas karon sa cemeteryo kag alas 10 man niya ato siya curfew ti pati may mga mahingagaw pa man kundi kung nagaw sa November 3 na lang sila. Pero na notice taman action art no nga ara na niya ang outpost kag police assistance desk kumbaga nagpahamtang sang aton sining GCPO para magbantay kag ma-regulate man ang mga tao sa sulod especially sa sining mga public cemetery nga siyempre gamay-gamay kalabanan ang mga dalan para mag-maintain lang sa gihapon ang social distancing. Kadamo man sang mga nagabaligya sang bulak of course sa mga sementeryo kung sa plaza po sa may reclamation area magbakal ang range sang bulak subong 150 ang pinaka-minimum mo. Inang gagmay lang o kung inang kuan nila ya? Basket lang na ba lang gamay? Basket? Oo, basket lang na ba lang gamay. Action art nito. Mahal no? Sa bulak, 150 pesos. Sus. Kaya ako nabaligyan. Sa sementeryo, may mga nagabaligya man ang mga customized bala. Why siyang recycle nga tag 20 hon? Ate, ako na yung baligya. Pagkani, mga tag-15, kinatuslok nila sa may kuwana bala. Hindi nang recycle lang nga. Siling ko ang recycle black sunod din. Kundi butang mo imo nga bulak sa pansyon sa minatay mo. Pagtalikon mo puluton sa kabataan na sa display naman liwat sa gwa. Ate, ako na agad action art nga ang iba nag-spend time git pala. Bisan ka dali lang sa oras lang kasi subong hindi ka naman yung katinyer-tinyer git sa mga sementeryo unlike sa una before sa pandemic nga pwede ka kuan dito ka kumbaga party ito yung sa una action art mo ang kita pinatay kung madumduman mo sa may alihis na gani nagkatkuman pa sa Pagina sa may Bacolod Memorial dabala may mga banda pa na iya may mga pag-games pa na dira pero si subong Ambot ang sa Mandalagan, sorry to but in action Eden, may kakalabay to sa hindi Mandalagan kundi Bata area kasi una to may mga chubibo panadaya mo. Wala pa kami to kalambot action art. Away pa to kalambot? Daw siguro sige ko na na di may piestahan yung magsulod ka mo may mga pwede kasakyan kun sa Roslons. Oo. Kaya mo na may mga piyesta-piyesta sa una. May mga piyesta-piyesta sa una before sa pandemic. Pero si Subong, wala choice. Kundi nga magbisita na lang magsindi sa kabila at magpauli na dayon. Eh wala naman Subong sa mga nag-tiner-tiner. Approaching kami sa Subong sa may Handumanan Public Cemetery para panahon man kung kamusta dito ang pagpatigayon man sa aton siningaw sa pulisan ng other authorities law enforcement unit sa pag-regulate man dito sa mga tao na nagdudwa-tulot sa sementeryo. Pero so far, ang mga tao subong action art lambal sila nga ti lasting subong ang thinking bala nga basig damo tao subong si mambal nga ti sige sa November 3 na lang ko. Ang iba na nga mo na natin. Actually, kung panahon with man, o hindi naman dapat paghulat November 1, to action art, di bala? Kung para magbisita sa mga himata. Pero subong natunan na natin, duwa na ni katuig mo. Nga amo ni ang sitwasyon kontemporaryo, ginapasira ang mga sementeryo, bangod man sa pandemic action art. Tiyan mo na ha, Longgid, ay by the way, may nakita ko sa social media, may gin-post bala ang isa ka nakakadto sa Burgos, na may ginapanawagan to siya, kay kuno may isa ka bangkay nga way na sulod sa pantyon, ito nga daw bukas siyang lungon, ang bangkay ara sagwa, din sa Burgos Public Cemetery, kung nakita ito nga
picture. Ambot i-check ta na siguro kay Sir Ripuhio kay siling ko ano to yaman nga way na dagin asikaso nila. Oh, i-check ta ka. Ang mga tulan nara kitaon. Ay, ano naman. Basta O sa social media ginapangita ko nito kung ano tong account kina kay do nag-flash malambla sa ambot kung friend ko tuguro ang naka-share sa to. Tanawan ba to karon action art na magkadto dito sa may Burgos Public Cemetery naman. Kita mo naman to paglabay ta kay ina damo ng mga bulak nga display do isa gito ka mini canter ang ingkang kargahan to sa manog display. Oo, base pagka po na punto ubos sa to'y kiti. Ara ina sa Pinoy daan niyo po magtulog sa cemeteryo bisita sa mo tamay bitbit yung bulak bisan bilang nakota lang niya nga nilang kwarta na. Layo pa dangan dumanan public cemetery si mo? Layo pa. Ari pa lang kami pasulod. Ate, sige, no problema. Anyway, basi makuhaan mo man lang mga pictures karon kag ma-post sa FB ta. Yes, action Arna. Sige. Balitalin sa patrol ang ka-action nyo, action Igregoso. Unang kabalita, unang ka-action. Sa pagkolod, action na Action Hotline. Salamat gid patrol kay Action Eden Aboso tiga libot sa subonga sa mga sementeryo to check kung ano ang sitwasyon. Ang balantayan gid ni buwas kapin pagid sa task force disiplina kundi galing kay kumilik paya buwas sila gatutok mo. Pero ang kapulisan dapat guro balantayan ta mga beaches kay siling ko basi damo lamang gala ka kinadto to buwas na kay siling nila total di takadto sa sementeryo sa Baduman Subong aber kadto ta sa baybay upod sa pamilya mapaligo tato Action Hotline. Babes Navarro Ortalis Baligwas Alpine Tumisa Alpine ni pagbasa sa ngalan mo o Alpine ano ini man Tumisa Alan Bailon Rosalie Dolieno Gomez salamat nga monitor siya si Josie Lynn Jenny Alidron ara man si Sir Raymond Taruballes Jet Standard Tayab Ellen Grace Fontanilla Caranzo nga monitor man Janjo Asa Vicky Zamora Fuentes Rodim Lariosa Claro Mala Teddy John Serna may ngaga kag sa tanan thank you gid LB Agalagraga Luha Edwin Pinida sige salamat gid sa inyo sininga pag-monitor ari sa piyako si Rochelle Fulgencio Susana naga-monitor lang kami always sa Barangay Pandanon DSB salamat araman ana Sinoro kay Ma'am Nuna kuno ginatabiyaw ya. Good morning, Gov Bong Vice Gov Jeffrey Kong Greg. Amo naging pang tabyaw ni Ana Sinoro do taga Carlota ni si Ma'am Ana bala mo. Jimmy Senior Latido sa Purok Kawayanan Barangay Mailom, Monitor Subong. Si kuano Nanay Maling aga monitor man na upod kay Kaisel Yucarisa Guanzon, Marie Yucarisa sa La Carlota. Okay. Salamat gid sa mga naga-monitor kay paring Juice Shoko ni siya nga mensahe. Nanay Maling may agada may gid nga pag-monitor, no? Salamat gid sa inyo. Pagbalik ta karon na, i-try tatawagan ang hepe sa Moises Padilla PNP kay daw budlay subong sudlon ang iya komunikasyon. Action Hotline 2006 Going WID for Best Public Affairs Program for Radio. Agapasumbanwa mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanad Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akong
sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sinsan anong nagkahintangan, responsable at ang balita, pagdahil na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga
adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita ng dala, inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian, stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang akon nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita na may dala, inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampilikan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sansan ang mga kahintangan. Responsable ang pagbalita, kagaya na ipalaknan. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampilikan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Inuig na nagligan, ikaw gihapon
ng ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hiyadang pinggan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong yun kag negro sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsag anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na italangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon Hotline! Pabalik na diri sa inyo palatuntunan aksyon hotline, last and final stretch kita karon nga aga. Okay? Kumusta na subong ang nagpadayon nga vaccination sa mga minors with comorbidities? Damo man nagkadto, i-check tabi kay inaway na interview naman ni si Ma'am Ang, pero gusto ko kuha ng aktual no kay para bala may baluan ta ang target ng mga 100 mo ang mga benepisyuhan o kung ma-cater nila karon nga aga sila ni Antonio or bilog nga adlaw nga activity. Lani Antonio Nel Exaltado Sir Mengaga, Frederick Calantang, Crisostomo Cabarles, Primo de la Cruz, Giboy Anggala,
Ang gala, Mary Grace Molieno Carion, Christoph Caliejas, Idong Hieronimo, AJ Torillo, Chivi Iligan, Paul Divi, salamat gid sa inyo ha, Thelma Tulaytay, Randy Rattle, ara man siya, Joy Mahinom, good morning, ARB, Jimmy Lam, Sir Jimmy Lam, kumusta sir? Priscilla Ramirez Silverio Camanga, Jonathan Diocampo Flores, good Iya Maxonart, ano gid kadako sang diferensya in terms of people going to cemetery during prohibited dates and non-prohibited dates? Basi same lang, so the purpose is defeated. Now, ara si Ma'am M, si Taba, Jolingo, kay i-check ko kay Sir Taba, kay ambot may personnel pa sila, may tao pa sila nga gin-utilize nga nagbulig sa mga sementeryo, sa mga patio, kag sitwasyon subong kay ti ongoing man ang kwan mo, ang COMELEC registration dira sa University of St. Lasal, hasta pa ni buwas sa agaho, hasta pa ni buwas nga adlaw ang kwan dira ang registration. Online sa hotline. Online sa hotline. We have Sir Wilfredo Taba Jolingo, sir, may aga. Good morning, Action Art. Mayong aga sa imong tagpalamati, mayong aga sa aton nga mga city official, klabi na sa aton alkalde, Mayor Ding, kag sa aton nga head ng task force disiplina, si Vice Ilsin Pamilyara. Kumusta na sir sa Lasal? Nakagulo ginawa na kamuara, nasulod na lang ang i-rehistro? Sa gulo ginawa, wala kita kagulo ginawa, kay wala gid puas ang aton nga mga registration at no. 3 o'clock to 3:30, 4 o'clock after 10 namin despite sa gina-implemental nga curfew hours ang aton nga kapulisan. Pero at least na control tungod sa ginpadamuan tang aton kapulisan no. Bildugangan ang mga readings no sa aton nga Bacolod Traffic Authority hasta na sa Doctor's Hospital ang readings ta. Alin sa gitwan sang Lasal, imaginon mo Action Art, no? Alin sa gitwan sang St. Lasal, paliko sa Doctors, pakadto sa may 365 sa gasolinahan, lapit sa triangle ang linyata. Grabe Pero ba? kaluoy, Action Art ang nakumudar sa aton nga COMELEC, ang nagpuli, sobra man sa tunga, linibo man ang ipapuli sa COMELEC, sa cut off ang number. Tingaling hindi mo na nila gruma. Kay kung i-dugangan panlabas, hindi mo lang matapos basta karon sa hapon? Yes, Action Art. No, aral lang sila sa 350, 400 ang COMELEC. Kahit may mga senior citizen palagyapon, subong man sa mga PW kag ang mga healthcare workers na gina-special lane inate. Amo na siya more or less mag 400 sila sa 350. Gamboy man sila gyapon 500. Sigurado ko kapoy man ang mga COMELEC aton COMELEC kay id na sila Action Art sa mga ID kahit damo sila ginapang-reject man so para mayo lang ang kooperasyon sa aton Bacolod City Police sa pagpanguna sa aton nga bag-o nga IP nga mo si Thomas Martir kag sa kay Pico, Colonel Pico kag sa Station Commander sa Station 4 nga si Major Gui kag sa City Legal ta, subong sa bitaw kag sa Task Force Legal Joint Forces na patuman ta ang patawhay sa paglinyanay despite sa kadamuon sa registrant na nagainabot kung kagaon Action Art. Grabe no? Sa mga patyuway na kamo ginugment o personnel kag padala to? Ang pwersa sa Action Art tungod na 10 o'clock sa gabi naga-implement na kita sa curfew hours kapoy ang tanan-tanan Action Art, no? Wala na siyang i-deploy. Sira na lang sa aton na kalkalde ang cemetery, public cemetery. Sirado, close na lang ina. Sigurado, yung Station 4 nga pulis nga nakasign din bantay para hindi lang mag-open ang public cemetery sa adlaw sa pista minatay. Kaya ang aton nga persa kasi ginadipindiran ta ang kadamuon sa nagakadto sa COMELEC office na paipatuman ta ang health protocol kay aragid ang perte sa mga dinagsa sa aton nga last day pagilabi na last day karon expect agad nga basi magdobol ang tagada isa ka paningwa nga makaparistro Action Art no. Kung gani bisan extend mo pa na isa ka bulan hindi maurot ang paristro sa diri sa Bacolod COMELEC. Grabe ba damo paglingway marehistro sa Bacolod Kag bisidido sila yung Action Art dyan natin o'clock naging pang-curfew pa kami no naging pangdala sa Station 4 kay alas 10 malinya na yung Action Art mo kung mo lang yung pabayaan na wala ang kapulisan tamde
So ginamos siguro aksyonan ang aton nga kumilik makulod sa Sitlasan. Ay, Dahil sus. tungkol sa pagpaningwa sa aton nga pag-o nga ipi nga ipatuman ang kahayo nga pamalakad sa paglinya sa kumilik. Tingin panamuan niya deploy sa kapulisan subong sa Station 4. Amo Okay. na nga despite sang linibo ang nakanto na neutralize ang pagbilaguso na palinya sa tadlong bulit sa mga readings nakalapa-lapa sang readings nga nagsimboline. Okay. Amo na sa aksyonan ang realidad nga nagkalatabo kung nagagagit pagsugod aksyonan poroklat do mga sumbi nga ginawa sa dulom Ay. kay kadinalagan sang isa kadlaw ginmap nila ang atong kapulisan gani no. Kaya nakita nila nga jutay-jutay ang pirsa sulod nila nga binaisay. That's why kagabi nag-meeting naman kami amo to nga ginpadamuan na ginang pulis. Okay. At least na na control nga ang linya na maintain ba lang social distancing kag napasiguro no nga ang pagsunod sa health protocol na patuman. Yes, aksyonan saka napatuman tagid no hindi magin 100% pero at least na patuman sang aton kapulisan kag sang aton mga pwersa na mapatuman ang health protocol sa registration sa dira sa St. Lasal. Sige, so good luck sa inyo da, may buwas pa. Na last day aksyonan expect na no. That's why muna ang last day muna balantayan ta kung ano naman kadamo nga mga zombie magululuwa sa mga dulong kay dinalagan. Sumbi So anyway, alaw na kamuna kay basi pangkagat ang liog nyo bla? Amo na kasi ka-13 na kakapoy naging kitama no sa opisyon tani kada gabi. Sige, aksyonan. Salamat gid Sir Wilfredo Julingo sir. Salamat man aksyonan. Salamat. Daw zombie Ti buwas pagini damo pagini bakon mong railing sa sta na sa hospital to ho. Sa bagod sa kadamuon. Try bisi Dok Surongon basi makaingagaw pa ko kung bisan lipot lang kay ma-update ako kung kinanawag siya huga alang-alang ginabi ka hambal na ta. Toto James tani ito pa sabton ko galing kido alang-alang mas Toto James ara sa James Binares. Scout Ranger, James ka monitor man ako, Scout Ranger nga lang niya. Rosilitan, Salvador Biasong, Dan Ibuena, Alfred Ariliano Zunio, Edgardo Agnes. May nagpadala di bala mensahe sa Facebook, sa Action Radio Bacolod nga page. Gat-chat ko na sa imong ma'am, kay may reklamo naman ni Watts Burgos na ho, nga lapidan landula. Ginkuha pang lungon ang kuha na lang nabilin. Inano man nga dara sa Burgos mangyapon no. Siling ko may patilungon ikwaon pa na ano naman hindi naman ay husto. Wala naging na respeto yung mga muna. Ingagawon talang asundo si Doc Surongo na. Why siya? Sirado na siya. I-try lang kay nanawag siya ano kay ang balala sa lihog pagtawag yan nag-umpisa na kami nakabalik na ko Hindi why ko sabat gilayon siya Doc basi ka monitor ka da. Naga-call kami liwat sa imo kay isubong sige-sige man imo. Ma-update lang ko karon kung ning kaso ginman parte sa sining kuano sa sining nagapadayon nga pagpatigayon sang pagbakuna no sa mga minor. Okay na lang kay why naman kung time mo. Okay na lang Itawgan ko lang na sa karon para na lang sa BBB program update sa kadamuon. Ayos, galing kay Timpo hindi naging magtugot to. Pakarulan ko na yung mga development kag mga informasyon nga way ko malabutan kapin pang balita sa Bacolod City Hall. Ang ako lang mabilin sa inyo mga ka-aksyon ariho, kinaglaan subong nga paniampo isa sa mga sikreto nga mga hatag sa inyong informasyon ang kayuhan nga madulot sang Dr. Alfred Pure Mangustin
Cross Grace, kung kag mga butika malapit sa inyo lugar. Action Hotline. Why naging ko time Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon